Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Naputol, Sir Gan. At balikan ta si Sir Gan na sa sining mga panahon, mga aksyon. Lasay 58. Sige, ara na. Kabalo ka sining hapon, kibot kita, nagbulandak lang kalit si Haring Ulan diri sa syudad sang Bacolod, mga kaksyon. I don't know dira sa inyo sa banwa kag mga syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon Bray, mayong gabi no, mayong gabi sa aton mga listeners. Saridol lang naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi sa Badok kita karon, Oktubre 3, tuig 2020. Ang nagapaulan sa aton sini nga hapon amo ning trough sang low pressure area nagaapekto diri sa nasidlangan ng bahin sang Luzon kag subong man diri sa aton sa Kabisayan, ang Kabikulan, kaprobinsyanan sang Quezon kag Aurora. Magalumon ang ilang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoog na tugay ni sang trough sa gihapon sang low pressure area no. While ang Palawan naman magalumon man ang ilang kalangitan, hali naman niya sa habagat nga direksyon sang huyop sa hangin o kung southwest monsoon. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guom sa gihapon ng kalangitan hasta nga magalumon ang kahwaan, may dala ini nga liquid nga mga pagulan. Halin man ini sa southwest monsoon, ginaupdan man sang localized thunderstorms. May kasarangan nga huyop sang hangin maghalin sa naminhan na sidlangan o kung northeast, nag-aapekto dito sa naminhan nga bahin sang Luzon nga may kasarangan nga kadagatan. While may ara nga mahinay at sa may kasarangan lamang nga huyop man sang hangin, maghahalin ini sa naminhan na katungdan pakadto na katungdan o kung northwest to west, naga-impluensya sa iban nga bahin sang Luzon. Kag may maghahalin man sa nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kung west to southwest ang maga-impluensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay. Hasta lamang nga may kasarangan nga kadagatan dire partikularmente sa aton probinsya. Gaguom-guom sa gihapon ng aton kalangitan, may naligwin ini nga pagulan naton mabatigan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Mabatigan naton ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin sa nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kung west to southwest ang maga-impluensya sa
kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang iya sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutap sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 12:04 no, tungang-tunga sinisang gabi o kon kaagakon 1.4 metro ang aton nga taob ang hunas magabalos alas 6:17 na buwas sa aga tasakos nga 0.1 metro ang kanabawon. Kag alas 5:33 sininga po nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman din siya alas 5:32 buwas sa aga. Kag-ari kita sa 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Kamunay kabugusan sa aton lakat ng tiyempo sininga gabi aksubay. Sir, ganang pag-asa daw nakamuno nung sinido maka La Nina nga sitwasyon. Kagapon, nagpagawa na sila sang press release nila. Na unset ng aton nga La Nina. No, ara na sa ilang bulletin nga nagasiling ang oceanic no atmospheric indicators nagasignos ng La Nina aran na presente na sa baybayon sang Pasipiko. Pumalin sang Hunyo 2020 sinilang bulan sang Hunyo. Ang surface temperature o kon diri sa Central and Equatorial Pacific ang ginatawag nila nga si EP no nagasugod na sa pagbugnaw kag magabaskog inisya hasta sa September 20 nga malabutan nila ang La Nina threshold nga ginatawag. Kag base sa latest forecast weak to moderate lang ang La Nina mag-persist until sa first quarter sang 2021. So paabuton tani above normal gyapon ang rainfall condition ta kay ini nga bulan nga September laka-laka naman ng ulan mo kay daw in transition na siya sa amihan. Pero di kita yung matyagan pa natin gyapon ang ulan-ulan kay di ara si La Nina. Pumalin pa ni sang June 20 bla nag-issue sila La Nina watch no. So muning aton batunon tani kung hindi man natin makontrol. Yes. Halong-halong lang yun sa mga tulotrang kaso da kag baha Sir Gan. May paabuton patakon ng mga 5 hasta 8 ka tropical cyclones mga bagyo na mag-landfall sa aton mga landmass diri sa Philippine Archipelago. Kabay pa nga initaran mga ginablang tunaw lang laksyon Sir Gan no. Parehas ang nagligad to blang away gid buo diri sa aton lan. Sige Sir Gan, salamat. Good evening. Sige, okay, thank you. Yes sir. Una sa balita, una sa aksyon. May ara sang announcement ang pag-asa mo, no? Nga umpisa sang La Nina. Sa bagang balkita nga La Nina, maulanon nga sitwasyon. Una sa balita, una sa aksyon. So naging kita magkumpiyansa no sa mga lugar nga masami ginabahaan, sa mga lugar iya nga mga masami luntad ang mga landslide. Delikado katama makaksyon ulo alerto gigamuda. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga utod nato nga nagapuyo sigad sang baybay si dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Last 5 Action Radio Philippine Standard Time antis para mantanan mga muyo kita anay batok sining COVID-19 kag iban pa nga mga kalalatan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini.
Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 7:08 na. Mga kaaksyon, subong nga adlaw Sabado, Oktubre 3, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Aksyon firing line. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Mga kaaksyon, pwede man kabisita kamo sa YouTube. No, type mo lang dire Aksyon Radyo Bacolod sa gihapon. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Kag sa aton sa mga watchers dira, pwede gid kamo makabutang sa mensahe sa comment section kay hatagan tagina karon sang hustisya. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. Onboard na, Top 9 ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay na sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sining nga hapon ang syudad sa Bacolod may ara sang nagluntad nga pagpang-hold up sa baligyaan sang motorsiklo diri sa Dalan Lacson. Malapit gid lamang man sa downtown area, mga kaaksyon. 18,000 pesos more or less ang nadalagid sining duha ka mga suspitsado nga naka-helmet, mga kaaksyon. Kompletohon tanin detalye karon paghalalong gid mga negosyante naton subong kabuloka uhaw kag gutom. Ang aton siri mga kulturan labi na gid nga naglabay ang syudad sa Bacolod sang mga 22 kadlaw nga modified enhanced community quarantine. In short, kadamo sang nagkalagutman kag wala sang income. Aksyon firing line. Bangod sining medyo magutom na gid man nga sitwasyon, Aksyon Oliver, isa iya ka tawo na dakpa nagpanggabot tanom sa barangay Takuling. Ambal niya na nami, alam ko bisang tanom, way ko nagiging palampas ang tinion, ginabot ko, nalabyan sa barangay Tanod at tiklo sa kapulisan. Aksyon firing line. Kabalo ko pa naman subong sa COVID-19, nag-uso iya ang tinamnanay bulak sa mga puloyan mo. Pati gani ang mga flower pot na kibot ka lang, kakalaubos iya sa baliligyaan. Oo, porting income subong sa nagaululobra sina mo. Ang mga tanom subong na nari-sari, bisan di nila nakakita kasang halapas ananay sang tanom, pati ang badyang nga katol, ginpatulan pa nila. Aksyon firing line. Ang badyang imo nga 40 ka katol, sa ila to gabili tag pila ka libo, sa amon damogs, baboy lang na. Aksyon firing line. Buka ang istorya. So mga tanom dis Bacolod, si Juan, ang balay ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ginkawatan tanom. May isa naman kapuloyan, dira man gyapon
sa area sang Takuling, titakitaan gid siya nga nagabunot-bunot sang bulak. Pero ito nga bulak, once nga matanom ito sa gamay nga masitira, makwartahan niya Action Oliver kay katahom bla. Galing kay nakalabay si tanod. Amo nang advantage dira kung nagalibot ang tanod. Action firing line. Sige, ang iban nga balita maka-aksyon bauti kay nasang aga diri sa Bacolod. In fact, halin kagabi, ginhadol tanan nga issue like sang noise barrage sa mga naga-kontra kag hindi pabor sa patigayonon iyang swab testing mga ka-aksyon. Sa mga vendors naton diri sa 3 kadalagko nga merkado sa syudad sang Bacolod. So kagabi na unahan tana ang mga plano nga magpatigayon sang noise barrage. Tikay nagin patigayon ini sa mga merkado lang tawon tagid abi kung anong kasunod sini but initially sa pagkahibalo naton Action Oliver. Once nga hindi ka magpa-swab test dira, hindi katagaan sang card nga makasulod ka sa merkado kag magbukas sang imo sini nga negosyo. Action firing line. Ti sadya gini subong may nagamonitor sa ako ning si Madam Villarico ho pag-intindi ko ni kwan negosyante ni sa Libertad mo. Pero ano ni siya man, mapaswab test kaya ma'am? Magkuton na lang si mama kung di ni siya dapit kung na mapaswab test ini siya kung hindi mga kaksyon. So balantayan ini kay umpisa pa lang ini sang reklamo sang publiko. In fact, may kadungan ka ina kay sa Carbon dito sa Cebu Action Oliver. Nag-swab test to kasi kay nato ya kasulhay lang. Action firing line. Dito rin sa aton, may naistorya ko sining nga gabi. Dami nakitaan to sila yang nga nag-rally kay ina nga daw ang iban to hindi man kuno negosyantes libertad. Action firing line. Yan to sila yang basi manong bakal to. Pero check nato na karon na, pesya na pa-explain karon naton kung ano yung sitwasyon kay ti magamuni maglabugayay kita diri ti si COVID-19 basi enjoy manila ton laton sa aton. Action firing line. Hindi taman mabaso lang mga negosyante nga ini kay may ara man sila sang kaugalingon man nga pananawan kag prinsipyo man. Action firing line. Sige, check nato na karon ang iban nga balita diri sa lokal mga ka-aksyon ari pagin ang pinaka-isyu subong sa syudad sa Bacolod. Kay may ara sang city ordinance nga ginpasar ang syudad sa pagdihon ni ABC President Lady Gles Gonzales Pulin mga ka-aksyon. Sa diin, ining ordinance gintawag nila ini nga backtrack mga kaksyon o kon Bacolod contact tracing ang tawag sini. City Ordinance 941 mga kaksyon. Karon explicar tagi ni sa inyo pamati kamuda kung ano ini ka importante kag kung ano ini ka disbintaha o kung bintaha man sa aton diri sa Bacolod kag outside Bacolod. Kay naga-report lang ang halos kalabanan sini pero dapat padalman ta ini kay medyo masibod ini. Gadget ang gamito naton sini para maka-upload ka na sang application and pagkatapos may ara ka na sang code dira and magamit mo ina nga magsulod ka sa mga establishmento diri sa syudad sa Bacolod. Kag kung wala ka sining QR code nga ini o kung ginatawag ining city backtrack implementations mga ka-aksyon, hindi ka maka-shopping. Amo ni karong dako pala mangkotanon di kay hindi halos tanan may mga gadgets Action Oliver. Like for example may mga utod kita nga wala man cellphone gani way man sang anong mahimo nila sini karon pa explicar ta na kay base may ara sang mga ginatawag naton inisyatibo diri nga mahimo naton. Ini bala exclusive lang for Bacolod? No. Hasta ang mga visitors naton outside Bacolod nga magpadulong diri nga gusto mo magsulod sa mga establishmento dapat may QR code ka man. Action firing line. Pero karon isa-isahon taniya para maplastar tayo karon sa iban nga balita maka-aksyon diri sa lokal sa Negros Occidental Capital. I-check taring balita karon with action Marlon Henavia, no? Ariyo kay ang Yunega subong Yunega magasapo lagod hambalan ang masunod iya nga plano matapos magtaliwan ang chairman sang nga si Anay Governor Alfredo Marañon Jr. Mga ka-aksyon. Action firing line. Kagabi na interview ta si Vice Governor Jeffrey Ferrer and amo to do hindi pa siya hambalgid kung anong ilang himuon kiti subong ara pa nagahaya pa ang chairman sang United Negros
Alliance o Conyonega, mga kaksyon. Action firing line. La City, Jesse Size. Action Brian Warden. Action firing line. Antes ako magpalawod sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, malagaw-lagaw kit anay didto ya sa hampang sang National Basketball Association. Makuan malanta, ma-update malang ko gamaya nga kaina ginlutos na naman sang Los Angeles Lakers ang Miami Heat makaksyon sang Game 2 sang NBA Finals 2020 sa score nga 114-124. Nang panguna na naman sa gihapon ti duwa ka mga higante day sanday Anthony Davis kag subong man si LeBron James makaksyon. Sila naga ang ilang score nga duha kon tingbon mo katunga gid sa overall nga score nila. Action firing line. Hambal nila, grabe gidya maghampang si James kag si Anthony Davis. No? Ila gidya tarantanan, no? Sila yung lagko gidya permi score. Siyempre, sila nang ginapaskor kay silang hari, dira kag sila ang ginasaligan sang halos tanan. Action firing line. Pero sanday Dwight Howard, sila ni Rando, sila ni Caruso. Ano ngalan niya? Carusa? Kung Caruso. Caruso na, no? Di joke lang. Nagapangharos iya si halos sila tanan si Cook Manto Arakman. Basta halos sila tanan sa Lakers kumbaga daw ginpili sila subong. Action firing line. Ti sa Miami Heat hindi man mabang ang mga players to galing kay ti kog kaisa makit-an mo gid ang medyo dihado bangod sa kadalagkuon sa piyak ga hinurusgan iya perti way man ga pabilin ang Miami Heat gabato man. Action firing line. Amo na ang update makaksyon sang series subong 2 ang Lakers 0 sa gihapon ang Miami Heat. Ang next nilang hampang sa Game 3 sa palabuton nga Lunes mga kaksyon. No? May live gyapon diriya sa Action Radio Bacolod pamati gid kamo di kay para ma-update gid kamo kon ara kamo naga-drive sa inyo sini nga mga salakyan, ara kamo sa mga lugar nga wala sang television. Pamati na lang kamo yan sa Action Radio para ma-update kamo sa National Basketball Association o kon NBA. Action firing line. Sige, sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad kung may ara sang ini mga QR code karon nga ginaplano kag inugpatuman diri sa syudad sa Bacolod, maki-update man kita sining National ID system nga ginatawag kay ngaman ang ining National ID system makaksyon. Magapatigayo na sang registration umpisa sa Oktubre 12 na. Suno ya sa hepe sang Philippine Statistics Authority kon PSA mga kaksyon. Te ulat-tulaton ta ini kay kabalo ka amoning baribag o subong nga kon may ara ka sang National ID system nga ginatawag. Antaran nga mga ID mo da nga iya sang gobyerno dira na masulod tanan Action Oliver. In short, ang wallet mo subong nga nagahalalabok sang kadamuon sang ID mo da nga iya sang gobyerno kung may National ID system ka na, manipis na lang na siya kay isa na lang kay ID ang uyatan mo. Hambal sang iban yo ginatikal ta panidan naton wallet nga na pirmi habok kay damo unod wais la kabalo puro ID gilitanan wala. Hindi, pero mas mag-an ini. Mas mag-an ini. That's why ngiti ang ining National ID system may nagapamatok sini pero may araman sang nagapabor. Firing line. Sa iban nga balita, are sadya karon yang binalbalanay gihapon sa Kamara Action Oliver sa 18 Kongreso. Kay kabalo kamo si Alan Peter Cayetano sa palabuton nga Oktubre 14 among pinaka last day niya sang ginatawag naton iyang nga pungko bilang House Speaker, pero may ara pa subong kung basihan ang Gentleman's Agreement nanday Marinduque representative nga mo si Alan Lord Velasco dapat October 14 mas na o gidya dapat si Cayetano sa pwesto da. Firing line. O galing kay may ara pa sang mga iban nga mga kongresista nga nagpabor nga dira ka lang niya tob-tob sa 2022 di na pag-islan ka na. Okay naman kami sa imo. May ara man sa nagahambal nga dapat bakantihon gid ina. Oo, labi na gid sa mga kaalyado ni Velasco, na? So, ang natabo mga kaksyon,
may ara sang isa ka kaalyado ni Velasco nga ginakabig nga deputy ini siya, deputy speaker nga amo si Juan Pacman, representative nga si Mikey Romero ang ginpatalsik dira bilang deputy speaker yaw. Action firing line. Ay may nasunaran guro nga do hindi amo makaksyon. Nagligad nga adlaw may isa ka kongresista to naghambal nga ang ibanda nga naga support dira sa kay Cayetano, gapakwala na sila, gapakuno-kuno lang pero Velasco na sila. Action firing line. Ang ginbulos karon sa kay Romero amo iya si Capiz representative nga amo si Fredinel Castro mga kaksyon. Nag-react diriho si PBA representative Jericho Nograles. Nag-react siya. Siyang pagpatalsik sa kay Romero bilang deputy speaker dira, isa ka insulto ini sa mga party list iya nga coalition mga kaksyon. Action firing line. Balantayan ini kabalo ka ang party list Action Oliver. Ikatatlo ini sila nga powerful man dira sa kamera mo. Ginatawag ini sila nga third block dira sa kamera. So check naton ini kay nagahilapit ang Oktubre 14 manaog ayhan si Cayetano. May eleksyon bala nga matabo dira? Ano balang sitwasyon? Oy, unahon nyo na yung budget sa Pilipinas, ha? Action firing line. Diba, si mapurnada ding mga programa sa gobyerno by 2021 bangod sang inyo inagaway dira sa pwesto. Action firing line. Remember, ginbutang kamo dira agod magserbisyo, hindi kay sagi kakinamog sa inyo sini nga pwesto dira. Ang iban nga balita makaksyon si Senador Bongo naman nagpalayag sa iya sini pagpabor, sining pagpatuman sang hugot sining red tape mga kaksyon nga measures karon sa inibalang pag-process sa mga documents, sa mga dokumento nga ginapangayuan sa mga permiso gikan sa gobyerno dapat padasigon. Kagdulaon ang korupsyon mga kaksyon. Dosang San-O pa man sa subong amo manigyapon. Action firing line. May ara abi sa mga ahensya sang gobyerno nga ang papilis mo ginahingagaw mo nga matapos ina within 1 month abi o kon 15 dias abi. Hindi gilayon Action Oliver pagpirmahan sa mga opisyal sa sinang ahensya sa gobyerno. Kaya nga nagahulat pa nga pakalon sila yasang kantidad sa tag-iya sa sina nga dokumento. Action firing line. May nagapinanawag na isakon diyo daw silsite ng ila mo. May silsite ng ila nga inugpatindog. Do isa ra ni kuno ka tuig do ay gidya dahom mo patindog hindi pagtagaan permit. Pero di ko lang pagmuno kung ano nga ahensya ini kay daw wag kuno gana magpirma ini. Action firing line. Kaya mo niyo sunod diri kay Bongo ang isa kasi mana nga process dapat himuon na lang ni 3 ka adlaw. Kung ano ina nga mga documents labi na gid for benepisyo iya sa mga tawo, mapuslan sa mga tawo. Ang mga opisyalis nga nagapungko sa mga ahensya sa gobyerno nga nagapaganot kamo permida, gusto niya magpirma kamo pero dapat pakalon kamo ana isang binandol dira nga kwarta. Ay mahuya man kamo. Action firing line. Way pagig kamo yan nabusog sa sweldo nyo da. Sagi pagig kamo kahulat iya sang pakal sang tagiya sa dokumento para pirmahan nyo. Amo ni mga tawo yang buhi pa yan pero ang ila sini nga kalagya ginalitso na to sa infierno kon pamatian mo sa mga kinaliyeng istorya Action Oliver. Action firing line. Na tiyang balibonggo siya dapat himuon ta na ini. Kumbaga padasigon ta ni iya. Di dapat guro mag-imbestigar ka mo kay kung tutuoron nyo imbestigar magkalaubos ang mga tao nga ara nagapungko sa sining nga mga ahensya kon korupsyon giban lang ang tutukan naton mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Okay, sa iban nga balita, makaksyon maki-update na lang kita diri sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. So, kay as of today, may ara sang 319,333 na ang kaso sang sining si COVID-19 sa Pilipinas. Nagdugang subong adlaw 2,674, no? Pero sa masobra 300,000 ang aktibo diri ara naman lang sa 58,606 damo gyapon. Naka-recover na diri ang 255,046 kag ang patay sa Pilipinas subong ara sa 5,678. Action firing line. Ang pinakamasubo diri nga balita kay
ang record karon sa bugos nga kalibutan ang patay sining COVID-19, no? Ang patay ha, take note, patay. Ara na sa 1,033,235. Grabe yan, no? Nag-umpisa ini mga inirogid, no? Diri sa ato nag-umpisa ang grabe nga pagpreparar naton sining COVID-19 mga Marso na tayo mo, no? In the middle of the month ng Marso. Pero sa ibang nga lugar like China, Enero yan nag-umpisa na nito sa ila mo. Disyembre pa gani, no? So 1,033,235 ng patay subong ni COVID-19. Ang nagapanguna subong nga may pinakadamo nga patay amo gihapon ang pungsod sang Amerika. You know what kung pilang patay sila? Ambot ko na anong ayan ang baho subong sang Amerika man. Kaya ang patay action Oliver Hope 213,000. Hindi nila ni pinanglubong man pinangsunog ni tarantanan. Grabe kaluluoy, no? 213,524. Ginasundan inisang Brazil. Ang Brazil po man, no? 145,431 ang patay. Ay, nano naman. Ang pangatlo diri, yung pangatlo diri mo Mexico, nga may ara sang patay man nga 78,492. Action Firing Line. Ang United Kingdom naman may ara sang patay subong nga 42,268. Amo ning top 4 nga ginlawag ko lang subong kang iban di man magnubo sa 50. Action Firing Line. Amo na iya haladlukan ining si COVID-19. That's why nga ining aton bala nga huna-huna ang advance naton nga huna-huna. Wala iya COVID-19. Drawing lang na isang iban. Maybe guro ang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas nagnubo-nubo na gidman. Pero hindi kita mangin kampante iya nga do wala gid si COVID-19, no? Ara siya pero hindi gid too much bla ikonik para mo sa iban nga pungsod. Action Firing Line. That's why nga dapat maghalalong gid kita mga ka-action. La 7:29. Action Brian Warden. Action Firing Line. In connection sining COVID-19, diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, hindi man matago nga nagasaka man diri ang numero sa aton. In fact, damo man patay dis Bacolod subong kag Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod nagahimo subong sa mga tikang. Kita mo ginatiniran tadi gani ni retired General Mel Feliciano, no? Kay nakita nila nga ang syudad sa Bacolod subong hindi malahog-lahugan kung epekto ni COVID-19 ang paghahambalan. Action Firing Line. So, ang syudad sa Bacolod, tanan nga tikang ginahimo, no? Tanan nga tikang ginahimo sa aton sa mga public officials, most likely sa mga public officials nga involved sa idalom sang Interagency Task Force mga ka-action. Kung ano-ano na lang ang mga ginahimo nila para mabuligan gid ini, that's why nga nagaayo sila sang cooperation from the public mga ka-aksyon para at least mabululigan tainig kay para pag-abot sa Nobyembre o kung Disyembre, tani may ara na lang tayo sang kaso action Oliver blang nga tag 1 digit na lang blang inam lang tag 1, 2, 5 hindi na ito mag double digits kay daw ka kapoy na. Action Firing Line. Kaya para batsyagan taman ang espirito sang Christmas blang nga manami ma-feel ginaton bla galing hambal nila mag-inamo ni nga padungol matagapon. Base espirito na lang gid mabatsyagan ta do ang kalipay do ay naging Action Firing Line. ay nako. Anyways, ang Christmas yan dito na mapunggan. Ara gina saya. Kay galakat ang panahon. Ang problema lang diri kung paano naton sa ulugon ngayon na mas naga-enjoy gid kita ya balaya. Action Firing Line. Now, kadamo na sa mga implementation this Bacolod ining swab testing nga ini isa ini sa ginhimo diri. And amuning mga vendor subong kag iban pa nga mga targeted nga mga areas abi kag mga personalidad nga dapat i-swab test ini sila kay prone sila involved sila pirmi sa damo tawo. Action Firing Line. Isa sa ordinansa o kung isa ka ordinansa nga gindihon karon sa Bacolod makaksyon. Sa nambal ko na kina amo ni ang City Ordinance 941 pamati gid kabuda. City Ordinance 941 o kung ginatawag ini siya iyang city backtrack mga kaaksyon o
Ocon City, Bacolod, contact tracing ang tawag sini. Ano bala ang bot silingon sini? Di na ko magbasa pagit padalom kay gusto ko na lang rektahon interview gilayon ang author sini makaksyon nga amo si ABC President Lady Gles Gonzales subong iya nga gabi para ipahat-pahat taniyo kung ano bala ang dangtan sini sa raisin o bala ang mga tao nga dapat mag-upload sa application until when bala ang pag-apply sini, paano tani gamiton, kag ano bala ang tika nga himuon sini sang gobyerno, may mga pinalidad bala ini. Ahay pinalidad bala kamahal, no? Kamahal i-discuss namon ni karon dugay-dugay, kag atensyon gid kamo dira. Ano balang matabo sa mga tawo nga wala yasang cellphone, way sang gadget nga ginauyatan, makabenepisyo bala sila dire, makalagaw pa ihan sila without the QR code nga ini. Ano nga sitwasyon? Action firing line. Actually, na-report na ni Nagligan Action Dale Salazar, na-report na ni Action Art Tayhupon, but tonight, luwag pagidaton nga patpaton pagid sumoga biki kadamo gyapon sa nagapinamangkot sa aton kung ano gid ini titagaan tagi ni tiyempo kay nga ang penalty diri makaksyon medyo madulo dalagko iniho kay sa under sini nga ordinance ang penalties nga maangkon mo diri kun wala ka 1,000. May ara man sa 2,500 pesos kag 5,000 nga pwede ka man mapriso hindi maglapaw sang 6 kabulan sa first kag second kag third succeeding offenses. So bukod lagko sini no tido ka budlay sini ha. Action firing line. Sige, gina-try natin nga mag-contact si Matinion si Madam na yes, okay, kita mo may isa na ta kapamangkot diri halin sa isa ka persona ho nga kilala man diri sa Bacolod. Habalya sir, ask lang party sa backtrack na bla if ang CP mo bi kipad abi anong matabo sina. Ti wala gina APP, way gina application da. Oh, ti miara pagin man tod sang gaagusar sina subong no. Action firing line. Oh, isa gina kadako nga palamangkutanon. May gani kay may cellphone pa bisan keypad lang. What if bikon way ka nagidya cellphone ti manok ka na lang? Action firing line. Ang akon gani sini panan-awan simple gid lamang mga pinaka-ending points sini nga kon wala ka sang QR code Action Oliver, hindi ka gidya kagwa sa balay mo eh. Sobra pa niya sa HQP ya. Di ka gidya ka sulod sa mga establishmento nga naga-require sa imo nga magtandi sang gadget mo na kun waay ka sang QR code nga ini. Action firing line. Nan, awan na yung pinakapunto dira pero may benepisyo kita nga makuha diri because nga once naga stay at home ang mga tao nga why sila nagalagaw, meaning wala nagalapta si COVID-19 kon isipon tagid. Action firing line. Kadako sang benepisyo sini pero pa-explicar tariya sa aton sini nga kwan dali gilang la 7:34 ma-commercial ko for a while kay aton nga resource person gina-check pa nato Action Oliver take over next Oliver. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga wala inspirasyon. Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong makaintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable at ang balita pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang... Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Maramyaw kita gamay gilang sa aton sini nga pagpangalagad may gab ilang sa mga utod naton nga naka-monitor na si Rose Guevara ara na ho. Gina pa siya nagatika-tika sa aton si Olive Prado Gargaritano. Action Bri watching live sa Riyadh siya. Case A, salamat gina no. Happy weekend ko na. Salamat. DJ Jonah magamo na hindi na kamo magsulod sa mga malls, wala man kamo perdihon kung hindi kamo magsulod sa mga malls kay latawon ta sinumang malangawan nga baligya da. Kalulu ay man negosyante gani kay ti magamo sini parang kang istorya ma jutay gining ila sini nga customer no ti galing kay ti protocol ini ginahimo karon para si kayo nato no. Pero arina, sa aton sining linya, check naton ano, si Councilor Lady Gles Gonzales Macaction, kung ano giblang kaundan sini, na anong sinong dapat gid sini nga may QR code nga ini, ano blang proseso sini. Although nga may mga initials na kita gin palayag na Action Dale sa nagligad, nagahilapit ang panahon nga gamiton ini, dapat madungagan nato ang pag-edukar sa aton sining nga kaugalingon. Firing Line. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, ang ABC President sa Bacolod, Konsihal, Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bri. Good evening sa tanang na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid ma'am sa time. Subong nga gabi, gin sabad kita anay. Ma'am, ano gini siya ma'am ang City Ordinance 941? Kaganong benepisyo nga makuha gid naton sina diri ma'am? Pwede naton masaysay ini. And may ara ko karon sa mga palamangkutanon after you, mama. Okay, no, so Action Bri, ang City Ordinance 941 is an ordinance creating the contact tracing system for Bacolod City. No, so ano na siya ng guidelines for our digital contact tracing system. No, so it was approved in first, second, and third reading. Kaya ginpermahan naman ni Mayor Bing for the implementation. So kung gina-publication na, and then also ato na IRR gina-obra. So meaning ini city ordinance na gid lehitimo diri sa syudad sa Bacolod, ma'am. Yes, correct, no. Okay. So approved na gid na siya. Approved na gid, yes. To implementation na lang ni siya, no? Yes, correct, Action Bri. Paano mo ni na-materialize, ma'am, nga ikaw authors ni? Paano mo ni na-materialize, ma'am, nga sahi sang ordinance? Okay, no, so almost 1 month na kita sa Emergency Operation Center. Kita da from 8 o'clock to 5 o'clock in the afternoon. Then Mondays to Saturdays, no, so nakita naton ang difficulty sang contact tracing, no, subong manually nag-house to house kita. So mera kita mga data na hindi ma-capture, no, so ang EOC aims since contact tracing is the heart of the operation in the fight against pandemic, no, so with the help of the system, no, introduce ni siya sa South Cotabato governor, no, si Governor Tamayo,
ay Mayor Bing. Then, si Mayor Bing din present niya sa EOC. Then, ginpamatian sa ato ng mga IT specialist, MITCS, ang ato na si General Mel Policiano, no? Ang ato na Chief Implementer for Visayas, ang ato na mga doctors, no? Kagupo dira sa EOC, go well recommended, gid, no? Kay with or without internet, maka-process na siya kag maka-generate siya information for contact tracing, no? So naton gin-prepare ang ordinance, then with the help of the Sangguniang Panglungsod na ina rayon. So mo ni ang produkto sang kuan pag-present sang Cotabato now. Ano dapat himuon sang mga tawo sini ma'am para lang gid nga maklaro naton ini? Yes, no, so Action Bray actually kinaano nato na nga to na kagapasalamat kita, no, sa Action Radio for helping us, no. So in a way makabulig sa pumuluyo sa Bacolod kay ang those na gusto makadto sa Bacolod, no. So ang simple lang gyud Action Bray, just log in to www.bacolodcity.gov, no. So may naman kita isa ka link subong backtrack Bacolod backtrack Bacolod, then ma-direct na siya sa link, mapili ka. Kung ikaw isa ka Bacolod resident, so i-fill up mo lang na siya. Then pag fill up mo, ma-generate QR code. Kung ikaw may sa simbahan, sa mall, sa mga establishments, sa mga offices, so ma-register mo manda, then ma-direct na siya for Google Play or na apps lang sa phone mo. Then pwede na siya ma-serve as scanner mo. Ang imo na camera serve as scanner for the QR code. So sino naman niya ang gusto magbisita sa Bacolod City, mag-register man as a visitor, then magaan ka man na QR code ID o ng backtrack ID na to, no? So as simple as that. Ang ato na information will be in one server and it will be maintained by the MITCS, no, although na ang developer is from South Cotabato. So hindi naman na pwede madula sila, no. So kay sila na ang nag-develop, but ang ato ng mga data are exclusively for Bacolod only. Okay, sige, no. Mayo ini, no, kay gamiton tang aton sining high-tech karon nga ideya o kon ang generation naton nga mo ning pinakadasig subong, ano. Okay, ma'am, pila ang edad sang kwalipikado nga mag-upload sining application nga ini? Okay, actually Action Bray ini, no, pwede maka-entitled for QR code, no. So wala specific age, no. So anybody can register and can have a QR code. Ini age pwede iya maka-apply, pero like for example ma'am, aring pinaka nakitaan ko diri nga difficulty akon pananawan, ano. What if abikon way ka sang digital nga cellphone like mga smartphones, anong himuon sini? Okay, simple lang Action Bray, no. May tipad balay kita na may pisonet. Pwede kita ka-register dira kag makapa-print. Ang ato na mga barangays, no, so ma-training pa man kami IT barangay, no. So ang barangay naton ma-set up man kiosk or help desk para si barangay maka-assist sa aton generate sang aton na QR code o kung ato na card, no. So tagaan ka muna yung paper, no. Then amo na siyang itaguon like every time mag-enter kita sa establishment, amo na siyang i-present naton for scanning. Okay, klarohon ta karon kung way ka sang smartphones, way ka sang gadget dira, kadto ka sa mga computer station or internet places abi or internet businesses abi dira, pagkatapos pa-print kada sang QR code, ibutang mo malang imo sa nga ngalan, address kag edad, ma'am, ano, kung ano, laki bayi ka daw malang na, no? Yes, correct, Action Bray. So ang papel amo na ni i-present mo everyday kung nagagwa ka kag makadto ka sa mga establishmento nga needed ini, damo man lang na. Yes, correct, Action Bray, no. So sa EOC naton, yung patawag man naton ang sari-sari na sector, including the ang ato na LTO, no, ang ato na mga public transport like taxi, no. So may patawag doon to para for application for the operator. Okay, sige. Ma'am, ano nga mga establishments diri ang gina-require gid sini? Okay, specifically ang malls gid naton, ang government offices, ang bank, kagang mga call centers, no, kagang those na damo tao na in and out.
Like for example, labi sa mga public markets naton, magamit ini. Yes, no? So, nag-isuhan kami ni Vice Mayor Alcid. So, pwede man niya ng each establishment na mga bloke, pwede sila mga QR code. Even sa sari-sari store, pwede siya ka-create, siya scanner sa iya, no? So, basta yung city, no? Kawala pa man tayo IRR, masitaon pa with the teams, no? So, basta sa upon entrance sa market, may scanning, man kada na matabo. Okay, sige. At least tonight na balaan ginato ng sistema sini, no? Ang palamangkutanon to kay na mo man tong hambal nila way kubi cellphone karon. So pwede kaya ka pa-print, ano? Pwede ka pa-print, Yes. pwede mo na gamiton as your ID. Abi kumbaga damo sina, no? Yes, correct, Action Bar, Aha. no? Okay, sige, mag-apply ka sini, mag-apply ka sini, sulat ka sa mga names mo, address, edad, kag iban. Ano pa gidang kinanglanon, di ma'am? Ngalan, address, edad, ano pa gidang iban nga ginapangita sa personality mo, background mo? Okay, no? So, ang ato na go ang birthday, do ginapangita na doon Action Bright. Oh, yes. Oh, importante. No, so ang ato na gender, no? So ang ato na locality kung di nila subong kung Bacolod, ang ginaano nila per me Action Bright is sa province, ang muna i-click ang Bacolod, no? So, ang dito ka-click sa Negros Occidental, kaya si Bacolod, hindi ta kita makita because si Bacolod is highly urbanized city. We are an independent, no? Sa province, no? So, sa province, click Bacolod City. Okay, sige. Baka klaro na subong nga gabi, no? At least tumuno na sa nagintasang kaangay sini kay kabalokad og in percent ini mga isa ka simana nang nakaligad kadamo pagyapon sa nagapinamangkot sininaw. Ang iban pagid nga palamangkotanon diri ma'am, name, address, contact number, ang imo nga birth date, ang imo trabaho apid pa na di ma'am? Wala na siya. Why naman siya? Okay, pating profession mo no need naman ibutang diri. Yes, wala na. Okay, sige kabalak ka may ginakabalak anding iban ma'am base matrace ka bala sa mga malain ulong iban debla ma'am hindi man tani makulbaan sa mo sini. Yes, no, binasure tagit ng ato na Data Privacy Act, sa Department of Technology, gina-abide nato. Yes, amo na ginakompleto tagit. Yes, Action by sa ordinance, ang ato na purpose is solely for COVID purposes, no? So, kung matapos na si COVID, all the data will be deleted. Mayugid nga idea. Yes, Action by in 60 days, no, ang automatically ang ato na data ga-delete na siya. Automatic man na siya guro ma'am, no? Labi na nga hindi na siya useful pa kay why naman si COVID-19 so far, no? Yes, correct, Action by. Kabam sa mention mo kay ina, nagsulod sa mind ko nga ang pinaka-origin sini sa South Cotabato. And the South Cotabato, kabala naman kita nga mo ning lugar nga pirmi may mga bombing to, may mga threat to sa didto sa ila. Diba si makit-an tong link sang name namon diri sa Bacolod kag kun ano matabo. Like for example, balaan nila ido kwani siya haw. May mga adapt ano tawag sila, may pang kidnap tiya sila nga grabe pagid ma'am mo. Yes, no, so Action Bright, ang ato mo na gina-protect ang ato na Data Privacy Act na comply ito din na. Of course, ang naiya powered by South Cotabato, but ang server nato niya is solely for ITCS and for emergency operation center purposes. May teams not all in emergency operation can access, no? So, may lang sila ng limited search access, no? Kaya ang ato na data Action Bright, no? It is being used by 67 LGUs, no? Ang nag-access sila, no? Kung ang nag-use na sila na data. So, ang ato na data privacy officers who will be governed by the Data Privacy Act of 2012, the keeper and the access of this data will be in Bacolod, not in South Cotabato. Thank you, gid ma'am, sa pagpahangop sa amon. Kabalo naman kalay, for example, ang isa ka may texter ako di subong, ano? Ang trabaho sini sa bangko. Banker siya. So, kabalo ko, ining mga banker naton, kung pwede lang gani, hindi gini sa panugin nga sa bangko, inis lang ga ubra, oy nautod kita, dali, gid lang mga ka-action. Action Firing Line. Plus 8:01, Action Radio, Philippine Standard Time. No, at least tonight, na amat-amat naton pasimple bala ang mga
mga palamangkutan. Yes, go ahead, ma'am. No? Okay, na-mention ko before ka nadula, ma'am. May mga utod ka, like for example, may nag-text diri sa ako, may nag-chat, ini siya trabaho ni sa bangko. No? So, ang taga-bangko, I understand nga halos inislatanan kung pwede palang Action Oliver, din isla manogin nga banker ni sila, no? Kay kabalo naman kita sa mga threat sa kabuhi man nila, no? Kaya bila kung gaobra ka sa bangko daw damo ka naging kwarta, wais la kabalo man isip kala da sang kwarta iya sang tagis. Pero hindi ta na makuan, hindi ta na ma-deny ang kamaturan nga may mga nagapanilag man ni sa ila now. Amo na nga namangkot din kami sang aton siring seguridad, ano? Pero tina-explain mo naman, salamat gid ma'am sa pagpa-pension di sa amo now. Dili kita ma'am. Yes, Action By, and to add, no, naging ano naman natin with the EOC in brought up, no. So siguro anytime next week, no, we will call for a press con. Para somebody from the IT media will explain this. Somebody from the legal will explain this, and somebody from contact tracing can explain thoroughly, no. Kaya ang IT kag ang mga legalities I cannot explain further kay hindi mo ko IT, hindi mo ko lawyer, no. So we will call them para for the benefit of the public. So far ang mga legalidad diri daw ay naging man masyado kay that's why tonight gina-check ginaton kung anong posible abi nga seguridad sang tao man lang kag kon sa IT da ati way natamahimo da ila na malay na style dira, no. Diri na lang kita amo ni ma'am ang isapin ka pala man ko tanon sini inang san o gid ni siya mag-umpisa sa Bacolod for sa mga users naton nga mga gusto maglagaw abi sa mga malls, ma'am. Sa mga users lang tanay, ma'am. Okay, no, so Action By supposed to be, it is 15 days after the publication, no? Okay, so, ginsugudan ta ang publication naton September 30, so supposed to be, it will be on October 15, no? So, more or less, we should prepare na for this, no? But, consider man kita for the time na may difficulty on loading the system, kaya ginamam na nga ito na gina-adjust, no? We are first time on this, so nag-adjust man ang city, no? And also, ang ato na mga pumuluyo na may time na para mag-print ng ilan na QR code, no? So, ano man lang, kung mayo ang ato na system, kaya ang ato na internet connection, so it will take us 5 minutes to register. Dasig man lang katama siya, no? Alabi na gid kon powered ka sang imo sini nga internet nga bakod kag badasig dira ko dito ka okay man lang, way gid man problema. Yes, Action By, no? So for the past days, may na-encounter kita nagahang ang system, no? So, ginatinguan man nato na ma-complete naton kag mahatag ang maayo pagid nga servisyo sang backtrack. So, the same man ni ma'am sa mga negosyante naton diri sa Bacolod nga syempre alangan gamiton sa users nga negosyante naton dira ang mga malls naton wala sila sang code dira nga magbaton. So, dungan gid ini, of course, dungan gini sa sini nga mga binulana. Yes, correct, Action By. Hopefully, with the cooperation sa tanan, dinulungan kag solely ang purpose ni is for contact tracing activity. Now, diri kita ma'am makadto ay ma'am sa gin-print galito ma'am, kung na-print na siya, why ni siya duration, why ni expiration? Wala siya expiration as long as it is scannable, no? Hindi siya detective ang papel naton. As long as guro nga si COVID ara nagatabid-tabid lang palibot gamiton pa ni gyapon. Yes, hopefully matapos na ni kayo madatig ang contact trace naton. Kag with the cooperation sa tanan matapos gid ni Action By. Okay, klarohon taban sa mga gabi sa sulod sang balay apat kamo dira isa-isa gid dapat may QR code. Yes, correct, Action By. Hindi pwede ka hulam ako anay buwas magamit sang print mo da kay mailaktan ko, hindi pwede. Hindi pwede. Okay, klaro siya. Now, diri kita ma'am sa penalty, no? Kay kamo ni subongga sa penalty kay ginaginbasa ko di medyo dulo dalag ko, no? Ano ni siyang 1,000 pesos, ma'am? Kag ang 2,500 kag ang 5,000. Okay, so ang 1,000 na to for its offense ng establishment kung ready ng tanan, no? Ginalantaw taman ang readiness ng tao, no? Yes, okay. So, ang kung ready na ang tanan, kag all powered with for backtrack, no? So, there will be a penalty for those establishments na, especially ang gina-require tagid, no, na damo ang in- and outflow will be penalized for 1,000 kung non-compliance, no? 2,500 for second offense and 5,000 for third offense, no? So, amo na sa ato na penalty, Action By. Do may arapas ang imprisonment
implement diri for that more than 6 months ini. Sino sini ang aton nga prisuhon ang tagiyasang mall o kon ang management, manager, etc. ma'am? Okay, no? So, ang ato na legal team mag-formulate pagid na further para Okay, mag-explain sige. pagid action by, no? Aha. But for now, ano to lang siya, na leave it there lang, na para Aha. i-ano the legal team. Pero basta mayamo na ha, mayamo na nga penalty, basta gasalig ka mo da, kung ikaw ginatumod namon di nga ikaw ang responsable sa sinanga negosyo nga preparar ka na lang daan da bisan way pa sa inauyatan so, di ba na ma'am? Yes, Oo. yes. Yes, action by, no? Aha. Kasi it takes about 10 minutes, Aha, no? aha, aha. So, for, ano lang yun, cooperation, Santanan, no? Mhm. This is not for us, local government. Mhm. This is also one way of protecting you and your Aha. employees, kagang imo na kliyente, dira. So, Yes, let us cooperate na lang. So initara ng siyempre kasulod man ko sa mall sa nagligad ng mga inadlaw. Pag sulod ko sa pertahan, palang may nagataya na si mong armas pero puti bala yan, no? Puti ina no, na scanner, ano tawag sina thermo scanner tawag sina. Thermal scanner, Oo, yes. thermal scanner, sorry. Tapos masulat ka ba na sang name mo, address kag number ano. In fact, for me do kahasol gani ma'am kay kundi may gasunod sa akon manong guard. May number ko Yes, gibutang. Pwede ya kapiyahon niya sa nagasunod sa ako ng number ko. Yes, correct, action by. Yes. Kung nga nakahambal ko na, kaya ang ginasundan ko action Oliver, tahom, aging kopya ko number ya. Ma'am? Yes, actually, action by my friend ko naman isa sa restaurant, din prior na access, no, ang, ano, as an establishment. Ah. Simple lang gid ang nagwaya. Aha. Pag scan niya sa ako no QR code, Aha, ang aha. nagwa lang gid yan na may wala nagwa ang name, wala nagwa ang other details mo. Okay. Nagwa lang gid yan na that day you have 10 Aha. or 1 visitor at that day, that time. Walang gid na siya. Wow, ang privacy dira sang owner sining QR code nga ini daw maayo gid ma'am. Daw dako gid ang buling man. Dako ang buling. Yes, yes, action by, because Aha. we will ensure that the privacy will be protected. Yes, amo nang aton diri so far. Duway na gid man ko sa iban ka pamangkot pang problema karon diri sa Bacolod non kundi may nabutang diri nga pagkatapos ang publication 15 days may ara na sa mga penalties diri labi na gid sa mga establishments. Ang iban kuno diri daw ga loading lang kuno do hindi gid sila kasulod bala ma'am so ano may ara pa tani gro additional nga mga days gro for them gro para hindi mas sila makurdam subong lang nga pamati sila ma'am. Mhm. Yes, action by, no? Ang October 15, syempre, considerate man ang ato na local officials. If we are not yet ready, hindi man ta mag-penalize, no? But we are, as every day, nag-uwa kita sa EOC, we are establishing the process, kaya gina-improve natin ang process, no? So, let us bear with the new technology, let us bear with the new system, kaya rest assured that we are acting on that, no? Gin-contact na namon ang developer to help us, to help our IT, no? Na to improve our system. Wow. Kasagad, I'm sorry ma'am na ang imong nga time medyo lawig na sa akon pero we need to explain further regarding sini kay kadamo sa nagapinamangkot. Ari ma'am ho, pamangkot na kasagad sa pila ning bayad mag-upload kami do ano libre man lang nimon di ba ma'am? Libre man lang niya. Yes, action by, this is for free, no? Wala gid ni bayad, no? All you need to do is to have an internet connection, no? Action by, napagit ang namin sinina system is kung magsilod kita sa mall, hindi mo na kinanglan i-on ang imo na data o mag-connect sa wifi. No? So, ano lang ipakita mo lang gidya, then click, okay na. Boka namin, no. Sige. Ma'am, aside sa aton sa interview tonight, aside from the publication sa mga newspaper, Abi, may ara ka mo sa mga information drive sini, every barangays, puroks, Abi, para at least ma-aware na to ng public. Kay sigurado kung iban, way gin man nagapamati man radyo, labi na gid ko nagaproblema kasang kalanon mo so far. Yes. So, anong ginahimo ta sini, ma'am? Yes, action by, no, ang EOC na to nagapasigurado na ang ato na education campaign will go down to the layman's term, no? So, sa ato ng mga kumuluyo na nagasuggest na i-explain pa aside from Facebook, from the radio, no? So, may team kita na nag-study dira, no? So, kung may pag ito sa may mga volunteers dira na makabulig, the better pagid, no? Pag ang ato na barangay officials, in-instruct naman nato for proper information pagid sa public. Yes. Amo ning manami gid ni Ma'am Ari may pamangkot lang gid isa. Ma'am ining pagsunod naton from the South Cotabato, gin-implement nila ni during the time of COVID-19 or before pa sa COVID-19? During the time of COVID-19 na action ba? Ginaklaro lang nato ma'am kay kabalo naman kita may mga
dito sila sumo may mga martial law to gani sila basi blagin gamit nila ni for contact tracing man for those nga maghimo sang kalakasan like mga bombings bla mamaw. Aha. Yes. Aha. For COVID-19 action bright, kagang hindi is protected by the city ordinance. Kaya sa city ordinance nato na may na once solely for COVID-19 and for contact tracing purposes. Sige, so far bam na ubos-ubos ko nagin man pamangkot again. Ano pa gid ang gusto mo dugang ipalabot sa publiko regarding sining importante niya for Bacolod? Ay, ma'am, wala penalty, mga users, ma'am, no? Wala yung penalty, ma'am? Ang ato na penalty sa users is hindi sila kasulod sa establishment kung wala sila QR code. And plus, ang those wala na nagapang na-steal nila, hindi nila QR code, no? Ang use ng ato na backtrack part, amo na siyang penalty na ito na isa. Okay. Ma'am, si Kwan, si driver, need niya pa ni, nga nagasakay sa mga salakyan niya, need niya pa to check sa mga QR code sa mga pasahero niya? Not necessarily action by, no? Okay. As long as kung gusto yun yung driver, yung mag-in pagid, so the better. No? So, no need na action by because we know the situation of the driver also. Yes. Pero hindi giman sila obliged, abi, nga himuon, gini nila, abi, no? Not necessarily action by, no? Ang ato nang gina-oblige gid ang those ang ato ng mga taxi, no? Especially ang ato ng Grab driver, no? Kaya dito ka doon Grab driver nato niya. May internet connection gina maka-download gid, no? Okay ka nami gid ma'am, no? At least nasanagan kita sa mga gabi. Ang aton diri gina-focus sa mga malls ka mga markets malanggid mo kay tiaradang dagsa sang tawo gid ma'am, no? Damo sina. Yes, correct action by, no? So, doon na, kagsubong sa EOC, adlaw kita dira, nakita natin ang difficulty sa contact tracing, no? So, this is what... nautod liwat, 20 minutes sa tabi. Sige lang, dungagan, tapagin. Action Firing Line! Kaya importante, ini, for Bacolod, kag Negros Occidental. Amaning klaroho na ton, hindi lang for Bacolod, ang QR code nga ini, kundi sa Bugos nga Negros Occidental dalahig diri once magsulod ka sa Bacolod, ma'am. Go ahead, ma'am. Yes, action right? Yes, ma'am. Noted da, sorry. That's problem. Ma'am, ari na last na naging, ma'am. Why need madala diri ang mga gates sa mga subdivisions? Subdivisions, no? Except for the subdivisions, action right, no? So, protection, manatani sa ilan na mga pumuluyo, no? So, ang ato lang is those with public and private offices, ang ato ng mga public places. Ma'am, lastly, ma'am, ini ikumpara mo sa ID system from barangay? Masapos ini? Yes, action right, no? So, ang ID system niya requires all the basic information in simple information lang, no? So, ang QR code, ang barangay ID system niya, ma-generate pa kami ID, but it takes time for the barangay, no? Everybody can access online. Sige, ma'am, ang imong panugyan liwat sa publiko sa Bacolod, thank you gid sa imong time nga nasanagan kita subong nga gabi. Go ahead, ma'am. Okay, no, so sa liwat, thank you, Action Bri, for the opportunity tonight, no? So, ang aton nang naayo sa public, especially sa aton ng mga palangga ng mga taga-Bacolod, no? So, let us embrace the technology, although na this is an ambitious program, but muli nakita ta sa EOC, kagang city government, nakita ta ng solusyon for our contact tracing, no? So, this is one way to flatten the curve, one way to go back to our new normal, no, activities, no? Yes. So, we are praying with the EOC now we can celebrate Christmas, no? Yes. Yes, no, with no QQ, no? So, new normal. No, so, ano na lang, let us cooperate. Any suggestions, we are welcome, no? So, please bear with the system, please bear with, kung hindi pa kami kapalambot, kaya nga to na information dissemination is on process, no? So, biligyan mo, sa pagbalay mo, imo na friend, hindi kaya campaign, kay so this will be our effort as a whole, hindi lang na Bacolod nun, hindi lang sa efforts ng government, no? So updan tani kay ang purpose ni is solely for COVID-19 purposes only, no? So let us embrace the technology and pag updan ta cooperate kita sa protocols, hindi na itong kagkalimutan. So meaning ma'am, dali lagi ma'am, doon pag kumaubos ma'am mo, it seems na gin-adapt tayo ni, meaning dito sa South Cotabato, grabing epekto, sini okay gid.
Yes, may best practices na niyang South of Cotabato, and this is one of the best practices, no? Although Action Bright, nang may damo naman apps na gin-introduce ang na developer, but ito ang iba niya need of Bluetooth, need of internet. This one niya is go ka manual na go ma-adapt diya sang people of Bacolod. No? So nag-intindihan ko man situation tama, ikaw nag-intindihan ko nga nag-go lang kita kung anong situation tabla subong sa paggamit sa mga gadgets na mo na pag-intindi ko di mo wala na. Yes, correct, Action Bright, no? So this is recommended by our IT consultants, no, sa Bacolod, no? This may not be perfect, but instead of criticizing, let's try, let's try kung how the system works and how it affects to our daily cases na. Sige. After sini ma'am basi maka-provide sa akon blamang numbers ang IT ma'am ninyo dira kay para maka-interview man kami the privacy and the security of our name, of course, no, sa mga tao mamangkot-mangkot man kami sila kay ting imo kuana nimo sa imo nga ordinance ni, but the IT and the legality do naman taga question diri IT lang kay privacy nga pamangkot din iban hadlok sila. Hindi man naton sa mabasol mama, no, mangayo kami numbers ang IT dira mama, sigurado ko kilala mo gid ni Yes, Action Bright, no? So, siguro we will create a press con or a special program para ma-insert sila sa inyo. No? Thank you for the advice. Thank you again, ma'am. Kung magnami, by November, bimamuay na si COVID-19, nagda-listen na gid man siya abe. Basi makahimo kada resolution, ma'am, nga on December, Pasko or New Year abe, mabutang talamisa sa tanan nga mga street sa Bacolod, no? Ma-enjoy kita, okay lang. That is a good suggestion. For once nga inabalang daw nakuan kita bala na huwasan kita sa aton sining aton nga kahadlok bras palibot tabla ma'am, no? Yes, correct, Action Bright, no? Kagay na that ang aton niya na success for the fight on COVID-19 requires the participation of everybody. Thank you, ma'am. Salamat gid sa mga time. Amo ning gina-endorso kani subong si Ma'am Lidegles Gonzales nga anytime pwede naton may istorya para sa benepisyo sa Bacolod. Ma'am, good evening. Mabuhay ka, ma'am. Thank you. Thank you, Action. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Suliton naton hindi lang ni para sa Bacolod kundi para ini sa Bugos nga Negros Occidental nga magasulod diri sa syudad sang Bacolod, mga ka-aksyon. Kadto lang kamo dira sa ila sining link ariho pangitaon nyo ini ang www.bacolodcity.gov.ph. Kaya dira kamo maka-access sining backtrack nga ini. Kung gusto nyo magkadto di sa Bacolod, nga makasulod kamo sa mga mall, sa mga establishmento, nga makalagaw-lagaw kamo, dapat usaron nyo ni kay kung wala, hindi man kamo gyapon ka sulod sa mga malls diri. Action Firing Line. Kung dira sa inyo mga banwa kag syudad, mandatory Action Oliver ang 14 days or 14 day nga quarantine kung hindi ka taga dira nga nagkadto kada sa mga lugar pagkatapos way kakabalik dayon ti inyo mo na nga style diri sa Bacolod duway ginaan masyado diri gin practice so amo maning sabat sa Bacolod nga i-strictohon ang pagkadto mo diri kung tamad ka na mag-download sa application nga ini kag tamad ka man magpa-print hindi ka gid kalagaw sa Bacolod maayad-ayad sa mga malls diri. Action Firing Line. Sige, si Ma'am Uyen, bago ko lang nabasa mga text niya, why gid problem sa akon, ma'am. Thank you, gid ma'am. Ang tanan nga pala man kutanon mo, kabay pa nga napamangkot ko man kaina, no? Sige, ang keypad, gali man pwede ito, gali makapaprint lang, ma'am. Kabalo kasi Ma'am Uyen, bala, iya cellphone ni ko, keypad ko na Action Oliver. Action Firing Line. Pero di kong pati, kaya nga, mangho din siya sa congressman sa una, si Attorney Nery Colmenares. Brian Borden, Action Firing Line. Hindi ko magpati nga kipad ang cellphone sini iya. Action Firing Line. Ang bot silingon niya to iya nga namangkot siya kay damo gima nagusar sang kipad. Dito kita sa print, kadto kita ta sa print sa barangay or sa mangkot kamo tudugang information sini para matigayon ta ini. Action Firing Line. Tapos namangkot si Ma'am Uyen gali diri kon waay kabisang amo sini may penalty gid. Ang users, kangay sa akon nga mga manuglagaw man lang kuya, manugsulod sa malls dira, kung waay kasi ni, ang penalty mo, hindi ka kasulod sa mall. Amo malang na, waay ka man, hindi man ka pagsukton sang pila kon kantidad abi. Action Firing Line.
Ang penalty ito nga mention kay na ni Ma'am Gonzales, amo to ang sa mga establishmento tiya 1,000 pesos sa first offense, 2,500 sa second, kag 5,000 sa third offense. Buti mag-inamo na establishmento. Ang muna manirado na lang kamo eh. Action firing line. Amo gid sina. Salamat gi Ma'am Oyen na sa pag-monitor sa mga gabi. Galing kada gabi man ni sa monitor si Juan Gilio, si Police Major Romeo Vargas ang Himamaylan ara man nagatutok man sa sininga mga tinion mga kaksyon. Gina-joke na lang ka, ma'am. Kabalo ko sa Disyembre gaan mo ko sa hindi kipan nga cellphone. Action firing line. Last 8:22. Pagbalik naton, hindi ka maghalinda sa mga listeners aton sa radyo da kag sa Facebook nga. Ang istoryahan ta karon ka sensitibo man sinyo ang nahitabo kay nga noise barrage diri sa syudad sa Bacolod sa mga vendors naton. Ano bala ang sabat sang syudad sini? Kag ano ang magkalahinabo sini mga vendors nga nag noise barrage nga hindi sila magpatuhog sang ila ilong para makuhaan sang specimen dira? Action firing line. Sige na tuhog mo na sa ilong mo pamatian ta karon pagbalik ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Manit ni Cavera Cabiles. Salamat din sa pag-monitor sa Riyadh, Saudi Arabia. Arman si Eden Villarosa, amo na gani ginakulbaan namon Singapore mo kay balaan sa amo kung diin kami magkadto mag-day off. Kung mo may ara man da sa inyo gali no. Si John Villarosa, QR code original na Tacloban kag Ormoc. Sige. Leonila Tarusan, Action Bry, may add member na bala, complete name, birthday, gender, contact number, kag email add. Tapos may question da, are you a robot? Bata ko, gin-add ko iya birthday, gender, kag contact number, ang address pagidgali sa imo data. Okay. Joe Abuana, good evening kay Nanay Lodi Abuana, Barangay Sumag, happy birthday, happy birthday, happy listening, mga birthday man yung akon. Si Rod Jen Odia, good evening Sumbray, naka-register na ko sa Southern Cotabato PH, gamit ko kay ang www Bacolod nga site gabisyo man. Rodilio niya, watching from Barangay 35. Ay, nalipat na yung pamangkot ni gina, pwede lang to gali. Sige, si Juan Mil Araman, good evening Sumbray, hindi gid ma-open ang link nila. Ito na gin pamangkot na ito gina, gin-check na nila. Elnora Castellano, good evening Sumbray, Idol Brian Morden, monitor lang kami diya. Sontal Villas, keep safe Idol, tamiya lang please, happy birthday. Che Balbadnida and family Castellano, thank you Idol. Action Brian, na-try ko na siya sa Tacloban City and Ormoc. Bitter gid, wala gid hassle. Magsulod ka sa bank, kag mall, no need na maglagbok taga-sulod. Dako man nga bulig. Isugid ko na karon at dugang hindi ka na makatandog pa other things to sa mga malls, no? Still not safe kay pwede gid niya mahack halin kay Ana Mandrigos Rob. Nagakahack gani ang iya sa mga government inapayhan as ordinary citizen information, just saying. Thank you, Ged. Check na sa IT. Dijen Jonah ay di na lang panghatag sa bilog na Bacolod, wala problema sa tanan. Rod Jen Odia, daw nationwide na ni Guro Action Bry, hindi lang kay Bacolod alone, Rodilio Liwat. Hindi, ang ginanamin ko Bacolod kag Negros, ang ginamention ko di. Oo, sa Bacolod kag Negros lang kiti ang sa ila to ila man tumo. Manang bot sa lingkon. Anyways, thank you. Ami Rivera naga-monitor man, Marite Felisario Haba. Good evening, so Brian, tamyaw Papa tamyaw ko lang sila ni Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba, si Kim Marco, Kim Marites Marco, Michael and Pirmi gipamati sa Barangay Kaduhaan, Cadiz City. Sige, I love you, I miss you all. Rejan Tan Villalon, good evening, so Brian, especially kay AVC President Lady Gles Gonzales. Keep safe, watching from Barangay Purisima, Manapla. Piper Pursley, Action Brian, para lang na sa contact tracing ay hanway na iban nga kailibtanan sa COVID.
wala kita kabalo. Halay kay Sir Jigo Malakad, Action Bray, na gaayo sila kooperasyon nga penalty ang ginapakusan nila. Pero wala penalty ang mga tawa sa mga establishmento to, no? Grabe ka budlay mag-register, nagaluding lang Action Brian. Almira Lim Malazarte, what if ga-star ka sa bago kag may baklon ka sa Bacolod, ma-coordinate man kami sa barangay namon, paki-explain bi. Kadto ka lang sa Pisonet sa barangay nyo Gurote, why na sila ang bago nyo da, why na pang issue da sang QR code. Sa Pisonet kag gini makadto to kag magkuha kaya sang ila mag-apply kada sa ila sining sila nga link dira nga www.bacolod.gov.ph. Good for Bacolod lani nga mga barangay, pero kung outside Bacolod ka masulod ka di, makuha ka gid ni gyapon. Good evening, Action Bray, watching live from Barangay Estefania, East Homes 3. God bless. Salamat. Kenneth Vallejo, salamat man. Liz Tibos Guillerma, good PM, Action Bray, ako ya kat Cotabato, gamit ko di kasulod diri paayhan sa Bacolod, nagadulungan register gani, no? Ara sa section 13 liter, dala kami sa penalty. Okay. Driver. Okay, thank you again nung Jigo. May ko binabasa ng ilang akwan Manjo Arniho, may gabi Action Brian. Halin kay Noel Mules, good evening, wala bayad kung may ara ka CP, pero kung wala ka CP makadto ka sa computer shop, maarkila ka computer tapos ma-download ka, di magastos ka man Japon. Okay. Pero do gamay-gamay malangguro, no? Dionisa Ilbabuena, monitor on to off sa Barangay 35, Action Bright. God bless. Felix Gart, delikado na sa mga naga-computer hacker, Action Bright, bisan high school kabalo na mag-hack. Amo na nga ama concern nyo pamangko tagad sa IT nila on Monday, kailang buton tagad ang IT expert nila. Rosalie Pano Gaya Nilo, good evening sir, bag-o ko lang nabatian ano na siya ng application ang i-download. Good evening Action Bright, nga loading man kadto kami sa link QR code gani man kuno damo ga reklamo. Loading lang kuno. Yung backtrack, Paulo Gaudite, yung backtrack card ay obligado, mandatory na for all business establishments starting on October 11. Paano walang access sa computer gadget para maka-register sa website? Backtrack, reach out sa mga barangay. Now, ito na kayo na batian nyo to kayo ng sabat. Kung why nyo nabatian kayo ng sabat ni kapitan, ni councilor, pwede nyo gid-scan liwat ang program ta. No, kay kompleto ginto kayo ng hambal niya. Paano mapa-download Action Brian? Bag-o lang ko ka-open. Kadto ka sa application da kag i-download. Ako ma-try man ko gani, okay, para makasulod ba ko sa mall, no? Si Stephen Magbanwa, good evening Action Brian. Gadamo nga councilor daw si Ma'am lang ni permi gapa-interview yahaw ang iban diin. Wala gid ko kabalo kung diin sila galagaw-lagaw, Stephen. Mas maayong ID lang tanan pwede gid. Si Miles Martyr Araman, mention who is the it, ano man. DJ Jonah, hapos pangitaan, ginapangita mo mag-amo ni. Novgoro, MCQ naman. Ay, hindi man. Action Bright, good evening. Good evening, man Miles. Pretty Mahilo, Action Bright, good evening. Salamat. Bibing Dagia Bautista, may gabi Action Bright, watching and monitor gid kami sa Barangay 39, Lizares Avenue. Sherlito Panes, din kami makadto sa website. I-type nyo lang ang www.bacolod.gov.ph. Kay magwa na. Hack gani ang Facebook, ayhan pa ni. Ivanisa Esperta Gilyang, maayo man na buligan, tatupan balay buligay. Kadto pagin computer shop, hindi naman na masunod social distancing. Gani man. Action Bright, hindi gidya kasulod sa ila link nila. So, kung di kasulod sa link nila, kadto gid kamo sa barangay kung Bacolod nun ka. Kag magpangayo to sang advice pagidugang. Jeng Verbael, hindi tamad. Paano kung wala wifi kag wala data? Bakbak ka lang kahambal.
Kung sa PCNet ka magkanto, may internet ginada sila. Mary Grace Javier, mas okay na siya Action Bray kay amo na ginahimo abroad. Mas dali mag-trace kag dira man makita imo health status. Katalaka lang sa mga tao kaysang una gawangal sila nga mas testing but now i-test sila hindi man sila gusto tani matigayon ini. Miles Martir again, mall naman ang mga reklamo wala na may gani ga sinulod lol. Si Ma'am Tita Stella Alpabito, Action Bray, kung hindi siya kabalo magamit computer, pwede ako lang ma-print kay hindi kabalo ban ako. Pwede gid. Pwede gid. Print man lang na mo. Sige. Las 8:32. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod Iyaw kita anay sa mga utod na ton nga naga-monitor sinimat tiniyon. Hambal sang isa-isa, ikaw na lang abi bray patuhog sang ilong mo para mabalaan mo ang sakit daw mga into kamo nga taga Bacolod, puti gid kamo itlog basta COVID. Basi matapikan ka COVID ka magkurog-kurog ka matumba ka na subong. Halin ini kay 1904. Ako yung patuhugon nyo. Hindi siya magpatuhog. Wala ka. Basta may COVID ka na. Wala ka lang. K-pad, CP, okay, nasabat na ni Kaina, no? Amo to mapaprint ka kung yung mga cellphone hindi kwan, hindi tawag sini smartphone, no? Android abi, no? Halin sa kay 0931 Sir Bry, good evening. Ano to uli? www.bacolod.gov.ph na isulat nyo da palihog please. Tatlo ka W tapos .bacolod.gov.ph na galing kay tiyog-tiyog lang kuno do kuan kuno do hindi gid kayo kasulod basi sa kada mo on bala kay ti imagine mo na ang Bacolod subong di 500,000 ang tao di no 500,000 ang tao di butang tarabi sa 500,000 mga 300,000 tabi ang naga-usar sang link niya ini ti guro ga kabag down mangro action Oliver guro no sige alin sa kay 1820 tani hindi na lang mag imitate kung sino nag-umpisa sina nga patakaran sang party COVID. Wala man ka function nga link. Gani ko no. Damo gigareklamo. Ano to Action Bry ang website nila? Okay, bago ko lang nabasa. Kabay pa nga na gets nyo na. Base may time ka mo, kadto ka mo di sa kwan, kadto ka mo sa Facebook o Blakaron sa Brian Morden or Maldito da Action Oliver. Pwede ko kayo si mo Action Oliver. Daw kilala, tagining kilala mo maning tawag sa Action Oliver mo base importante balaho daligid lang. Tawagan ta na lang siya balik nga nga nagtawag gini siya man. Kilala mo na Action Oliver diri dati sa ato nimo. Arya. Pasensya gid mga ka-action na. Okay, daligid lang. Nga nadula ato, nadula siya. Daligid lang ha. Madya ko importante gito. Alin sa kay 9757, Sir, kung wala gadget, maano ka na lang. Amo to kay na paprint. Halin sa kay 5233, good evening, Action Bry. Tamyaw ko lang, Jen Calvin. Kasupia. Thank you, God bless Action Radio. Salamat, gid.
Halin sa kay 4535, good evening, Exxon Brian. Siguro sila ang informasyon hindi mausar sa malain. Amo tong gina-question takida. That's why ngambal ko i-check ta gining IT nila kung paano ini masigurong aton sining seguridad ang aton sining aton kaugalingan. Alin sa kay 7858, Action Brian, masimba ko ano system sina kay hambal sa mall na gamiton, lihog lang ko ask kay Ma'am Gonzales. Kung masimba ka ti subong pwede, why naman guro QR ay sa simbahan da, no? Good evening, so Brian, inang QR code hindi na iya pwede ma-apply sa tanan. Gaplano lang official ta, wala nila nalantaw ang status sang kada tawo. Ma-impose sila penalty, sila gapalpak man gani. Oh. Ang penalties to para to sa mga establishmento, hindi sa mga tao nga magagamit sini. Halin kay 8053, good evening, so Brian. Monitor kami diri, tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Dorias, si Tintin niya, gali isang purok marang Mandalagan. Sige, last 8:37, this time, try na to nga lang buton mga kaksyon si Executive Assistant Ernie Pinida, no? Sa Bacolod, kung anong mahimo sang syudad after nga natigayon kay na ang noise barrage. Kag kung nag-noise barrage ato sila, hindi na ginto ayhan sila patuhog sang ilong nila. Action firing line. Ang base isa di ikaw na patuhog kung gusto mo. Kakigisa akon nga nambal ko di nga patuhog Plapit ibla sa akon kaya kung masulsog na sang ilong mo. Action firing line. Las 8:34, where na makwa yung ID, national ID. Away pata sa national ID. Kwanto inang QR code to, no? Hari man niya tao, mo nga ginaliteral mo gidyang akon ginahambal na. Kagi na ko tuhog sang ilong ko kay naging tuhog ng ilong ko kay ginlimpiuhan ko blaw. Action firing line. Kay nasang aga madamo-damo ang nagpatigayon sa noise barrage dito sa syudad sa Bacolod. Ato sila hindi magpatuhog sang ilong. Kay hindi sila. Muna bala. So anong matabo sa ila kung hindi anyway, na-explain ka rin actually nagligad to pero ti subong suliton ta naman damo ga monitor subong sa bagsakan damo. Online sa firing line. Ara sa aton nga linya si Sir Ernie Pineda, ang Executive Assistant sa Bacolod. Sir, good evening. Ngayong gabi, humana Action Bright taga subong man sa gapan mating sining nga programa mayong gabi gid sa inyo nga tanan. Aha, pasensya gid sir sa disturbo sining Sabado sang gabi no. So kabalo ko sir, nakalabot na gid man sa igtalo pangod mo, wala pa man ka noise barrage, may mga information nagdangat na sa inyo. So kaina, first on the line, anong reaction naton sir bilang isa sa mga nagahikutar sini sang noise barrage sa ginpatigayon sa mga vendors diri sa Bacolod? Hindi tanan ha, tigpipila lang sir. Ate ilan na expression na nila ya para lang matulupangdan sila sa ilang mga issues nga ginadapit at sa mga concerns nga gusto nila italupang doon na Action Drive. Mm-hmm. So ilan na ya diretso, no? Pero galing kay sa notisyar naton ang mga persona nga ato dito, kagang kapanguna sa tong noise barrage kon kagang rally, inang ang iban sa to dito sa ila hindi tutuod nga vendors ang Libertad Market. Ay gali, may nakilala ka mo to? Merkado. May nakilala ka mo nga hindi gali vendors gid man iban to nga sure? Oh. Ti ano to gali man? Pareho sila hindi tutuod bilangan kabaligya gid siya. Isa na to si ex-Colonel Juarez. No nga hindi ko siya man baligya da. Pag siya gid ang kapanguna sila nga rally. Ano? Kaya ang ila man lang nakita naton nga issue. Nga hindi sila magpaswab. Kaya ang rally nga to, ang nisbarat nga to, para nga hindi ko na sila pag-surveillance testing. No? Muna ganing nga galibog ang ulo man namon, nga hindi ka magsugot nga i-surveillance testing ka. Kaya ang iban gani nga mga tao, nagagiit gani nga malibre ang ilang swab test. Nga dito na lang galing sila sa Red Cross iban ka bayad para nga ma-swab test sila. Kaya ang palisiya naton hindi man tawag swab test kay ginlibre naton mo. Nang
hindi mag-swab test kung wala siya direct contact. Pero ang direct contact, once gani may isa ka positive nga individual, abi, nga pag pamangkot sa contact trace siya, kag ginmit lang niya ang mga ngalan, nga mo ini ang direct contact nga na istoryaya or nakiupod niya. So, automatic na siya, mandated na siya, nga i-swab dayon, no? Lain ini naman galing niya ang surveillance testing, no? Kaya ang surveillance is una to ang na-contact trace sa Action Bri. Siyempre, after sang pag-swab sa iya, ma 14-day quarantine, no? So, meaning 14 days nga i-quarantine siya sa iyang balay. No? Pero ang positive ya, i-extract na to ya kay dalon sa isolation facility naton. Okay. So, ang ini naman niya ang surveillance testing. Pagkatapos mo testing, abi i-fold ang approach naton sa surveillance testing, fold testing. Ibutungon nato ng 5 nga nagatululupad abi o kung isa sila ka bloke, 5 sila ka bilog, amo na kwao naton kag i-testingan. So pag swab test sa ila, dadayon ni balon kung sino sa ila ang positive. So pagwa nga positive siya sa 5 sila, si positive amo to i-extract. Okay. Kag idalon sa isolation facility. Kag istoryahon automatic na saya nga i-contact trace kag i-swab tong mga lapit sa iya. Okay. Pero ang ining naman mga upod niya nga hindi ma-positive. CG saya dungan sila gin-swab mo. Dungan man ang result nila. So masigilan na sila ya baligya gyapon. Okay. Pero antes sila magbaligya, i-disinfect anay ang ila lugar. So siguro matunga sa adlaw. Then madasig laman na 3 oras, makabaligya na sila dayon. Ang ang iban niya, sige baligya. Pero sa cases why na siya why isa lang isaya ang nagpositive. Dayon wala man siya iban niya mga timbang o kabulik sa iya nga pagbaligya. Si anybody sa ilang pamilya, iya nga kamatahan, pwede miya maligya. No? So, wala gid ang atong sabat sa ilang i-lockdown sila. Tama na ya kalayo. No? Kag hindi klaro nga puno nga masurveillance testing kami. O kaklaro naman ang amugani nga pagtapos ang surveillance testing Action Bri, mabutangan namon pasila namon ila bloke nga surveillance testing pursuant to Republic Act 11332 Presidential Proclamation number 922 series of 2020, ang SP Resolution number 324 series of 220, and Executive Order number 59 series of 2020. Dahil butangan na compliant. Kung abi ko nagpa-swab test siya, compliant siya. So isa na sa mga pamangkot dito ni Mr. Secretarista, ngambal ya hindi klaro kag wala ano kuno ang amon yang balasihan, no? Ano kuno ang order nga dapat basihan nga mag-conduct ng surveillance testing. Si amo na yun, napatindog man ang ining Executive Order number 59 amo ni ang pagtindog sang Emergency Operation Center. I see. So ini nga lihok pagayiwatos conduct himuon sa mga persona o kung sang mga clusters nga na-assign dira sa Emergency Operation Center. Kaya inang nadumduman naton nga gulpi nagsaka ang cases diri sa Bacolod. So ginpasad ining Emergency Operation Center kag ang task force sida siyempre ang mayor. Pero may ara dira nga chief implementor nga halin sa Cebu pero member sang National Interagency Task Force kag chief implementor sang Visayas nga amo si Major General Mel Feliciano. So ang iya mando sa amon o kon ang iya sugo sa amon nya kinahanglan
makandak surveillance testing sa mga areas nga ginatapuan sa mga tao. Aha. So, kung magambal kita ginatapuan sang tao, isa na da ang public market. Sa data nga gina-collect everyday dira sa EOC, nakita nga ang mga public market kag amo ang number 1 nga area, target area para sa surveillance. Kaya kung nakita naton ang fluctuation, ang pagsaka panaog bala sang cases, sang positive patient diri sa Bacolod, tama kay Ratek bala, daw saka panaog. Kung madumduman naton gani sang una, feeling naton pagtabo sa Cebu, ang pangamuyo nga tani pagsaka ma-flatten ang curve. Nga balang ma-flat ang curve bala kung butangan nimo sang graphical presentation, naga-flat na amo nang ginapangamuyo tong tawo. So that after nga na-flatten ang curve, mas look down ang curve, maamat-amat jutay ang cases. Diri sa Bacolod, ang kaso nagasaka panaog. Hindi maintindihan kundi nagahalin si COVID. Ang ila lang to nga problema nga basi hindi masustener sabton na naton karon. Pero kung lang tawon naton bala, ining away sa COVID, hindi ni away sang isa ka tawo lang. Hindi ni away nimo Action Bright, hindi away naton ang COVID. Hindi man ni away ni Mayor Ping lang. Kag hindi away sa mga public official nga ari di Subong, luwas lang sang isada, nga daw hindi siya gusto nga magpatigayon sining operation. Ang isa official sang Bacolod, nga haga ang nabalaan, ang magprotesta lang. Kag sul sa buli sa mga kuan bala, sa mga katawan para nga pagpatalang. So kag iban nga mga utod naton nga ang ila na balaan, intahan nila yatang pinolotika ang ining operation. Nga abi nila ang kontra ni COVID, kami lang. Abi nila ang kontra ni COVID, ang grupo lang, nga nagupod kay Mayor Bing Ladia. Likom sa ila gali nga ihibalo, o kung basi niya pa bungol-bungol, pa bulag-bulag lang. Nga bisan pamilya nila, kontra nila si COVID. Kaya pwede sila matapikan sang COVID, bisan diin pa sila nga political affiliation. Amo na gani amon, singo abi tahigad sa tanan niya pamulitika nga inebe. Buligi nyo kami anay. Kami gakulaw bugtaw na sang para masulbar lang ni kag matagaan solusyon kag ma-detect kung diin si COVID. Kaya nga once hindi naton ma-detect, hindi naton mahibalaan, apo naman, nagamuad naman si COVID. Inilabi na kita mga rason nila nga, nami amon matsyagya, nga ang i-testingan mo kami. Damo sang cases diri sa Bacolod nga asymptomatic. Feeling naton, nami lang lihay-lihay naton, wala kita kabalo, nga infected na kita sang virus. Dayon, wala lang kita kabalo, nga kasi lakat naton, kasi istorya naton, galapta na kita sang kagaw. So, hindi naton mabutangan sang katapusan ining problema sang COVID. So, wala kita kahibalo kung sino ang carrier. Kay may ara asymptomatic, mayo lang tani kon symptomatic siya, mabalaan may ano sabi, may masakit. Inasigurado kuya mahimunong na sa iya balay. Kasi siya pa ang mamilit, pareho sa upod namon sa opisina, nga ginawa pa namon pamilit, kay wala, hindi siya direct contact. Di ayawan pa kami pangita, kung diin kami mapaswab. So, hasta to, sa punto nga mapaswab ka na lang sa Red Cross, bayad ka 4,000. So, amo na bala, anay Subong, gina-offer. Gina-offer sa mga merkado para na ma-detect naton kung diin si COVID. Ay, balikan ta si Sir Erning Pineda, abi. Action firing line. Okay, may ara to naka-intragal kay na nga daw hindi vendors according kay Sir Erning. Tido nakita niya diri nga may naga-intra nga yes, go ahead sir. Hello sir. Yes, go ahead sir. So amo na nga
kasi nga akon permi nga panawagan amo na kadkon lang taon naton sa Republic Act 11332 nga sa ano bala paragraph 9 nya ang arada nga non-cooperation gani blabaw dili sila maduktan sa kaso kag hindi lang galing hindi sila magkooperar may ara di nga manuglabugay may ara gay galabugay ni labugay gid anong iyabi nga deser nga sa kasuya kadto sa mag-attend sa meeting hindi man sa vendors kay dire full testing gani kasi bluki bala isa-isahon sila kag amo ang butongon kag i-swab diba hindi man sa mabutan kay wala man sa kaningalan hindi na sa ngalan ang dirayang gabaligya lang niya pwede labot pa ang wala gabaligya oo okay. Ngayon isastan lang natin ang proper nga health protocol sa merkado so kon hindi ginman to sila magpa wanabi swab test abi magpatuhog sa ilong nila na may gaugtas di sakon. So meaning ano man hindi sila anay makabaligya hatagan sila card sir no? Ang ko silang istorya mo bala action right? Kaya nila ang swab testing magtuhog magsuksok pa sang ang sang ginabutang sa ilong para magkuha sang specimen. Abi nila dito sa utok. Kung nga kulbaan sila, bakit lang magdugo o kung maglabot sa utok. Tiyan mo ni gurong isa nga naga-text nga nagalabugay di sa akon, basi ang utok yun ni guro, di sa adlukan niya guro malabutan ng utok kasi niyo, may galabugay sa kasi nadlok sa bala nga makuisan makuha ang iyang utok kay bala sampurang got ya utok. Dayon ang iyang tilaok ikuiton, hindi na labot sa korason. Ara lang na iya sa dalom tang dila. Galing kay misinformation bla kay ginapatalang ang aton nga mga utod. Kaluluoy pang aton nga utod, nya daw na kombinyo nila. Ay may vested interest sila iya. So inang aton obrahon. Kaya maaari na dirigin pa obra sa aton si Atty. Bayatan. Ya kung ikandak gid man na ang swab testing, ang surveillance testing sa merkado. Ang tapos swab may ara dayon nga market pass. Itagaan sa dayon market pass, no? Nga pagapirmahan sa aton market supervisor, sa aton city legal officer, kag ang aton chief implementer, no? Sa Western Visayas nga mo si Major General Mel Feliciano. So amo na siya. So kung why ka nagpa-swab, why ka man sa market pass, hindi ka kasulod, hindi ka kabaligya. As per sang iyang statement ni Atty. Bayatan sa balya sa aton, amo na. Mintras tanto hindi ka pa kapaswab test, hindi ka kabaligya. Hindi ka na ipagtagaan sang market pass. Kag butangan imo pisto sang surveillance testing on process. Pero kung imo ikaw yan nagpa-swab, surveillance testing compliance. So that mabalaan sa mga tao nga compliant kaya. Okay, sige. At least subo nag-monitor ni action bright. Yes, sir. Kay kung in kaso abidamo ang nagpa-swab test, no? Kag pagwa sang result abi negative. Pwede tayo isinggitan, pwede tayo ikampanyahan nga ang butang sa Libertad Market, nga ang Libertad Market libre sa COVID. Okay. Kung tayo maka-invite pa yan sa customer, magkanto dira, tayo nga COVID-free kita. Yes. Amo tong iba niya isyo nila bla nga ang persahon gid kami nga magpaswab. Na ya, against na ya sa amon niya human right. Kinamatarong. Okay na ya, respeto kita da. Yes, sir. Pero tani, maminsar man siya, how about sa consumer's right? Di niya ang iyang right sa consumer nga mabalaan niya nga hindi ka COVID. Ang pabangkot ra sir si nag-istorya lang kamo da. Ang pabangkot sir si consumer ay kung ano man sigurado man nga wa ini sila COVID man, kay mati basi asymptomatic man sila. Oo. Si consumer amo na gani nga i-establish dayon ang minimum health protocol. Pagkatapos na swab ka, kinanglan may gear ka na. May imo ka ng face shield, face mask,
kag panghugas permi, kag mag-apply alcohol. Yes, para sige. hindi ka mabasahan sang laway, kag hindi ka malatnan. Kay sigurado kita ya, nga ikaw ya, amo na, hindi kaya COVID. Sige. With Wala that, kaya COVID. yeah. Dayon, amo na wala permi, tudo. Ati si Kwan do gani, wala. Sa Kwan gani, wala. Hindi man kami. Damdaman na to niyang merkado iyan na yan sa gobyerno. Publiko. Nagakilalang kita dira. So amo na ang palisiya ya sang gobyerno. Para nga ikaw nga tinan, masiguro nga libre kaya sa COVID. Kag hindi ka nakapanglapta sang virus sa imo nga consumer. Na sa customer mo. So amo na siya. Kaya mo na nga ang ila ang singgitan actually kung wala lang sa kadsulsol sina magkooperar lang. So dali lang nga bagay. Tapos lang gani kung si Dr. Grace Tanpa nga isip lang siya 5 seconds 1, 2, 3, 4, 5 tapos na yun. Okay. Dasig man na ning tuhog sang ilong kag magkuha ka das specimen mo. Sige. Galing ibanto kita ko siyempre mga masakiton niya nadlok sila kuno basi magpositive sila. Okay, ibanto ko na ulanan mo. Naulanan masipunon. Na kulbaan sila. Kaya nakulbaan sila, kaya kasi kung magmasakit, isa amo nang na-rape mo, magmasakit siya, paano i-sustain iya pamilya? Naluoy sa iya pamilya, magmasakit, mag-positive siya, dalon sa facility, 14 days, maantos gitang pamilya ya. Pero sa back to the action, Bri, tinabat ko siya kay friend ko man eh. Siling ko, taniway ka na ito nagambal sa mikropono, tinambalan mo na lang ko, kay kung naluoy ka sa pamilya mo, dapat mapaswab ka. Kay para hindi mo malatnan sila. Kay kung ginapresyon mo kung glingon mo nga may carrier ka sang virus, hindi mo paswab ka. Mamligan ka pa ka. Mamligan man ang imo nga pamilya. Sala nga pagpati nga kung may COVID ka, hindi kaya magpa-isolate. Sala nga pagpati. Kag naluoy ka sa pamilya mo, may virus ka, hindi kaya magpa-isolate ka. Hindi ka kaya kung tani kung amo na ang failure, kaya kung hindi naton ma-detect dayon ang virus sa imo sulod sang lawas, sabi mo ya okay ka lang. Pag sunod yan nadlaw, grabe ka na. Mga upod namon, mga utod naton, mga upod niya sa media. Tinga nga nagapati man, kapaswab man gani. Kagulpi lang, tingala magta gani, nga may virus na. Ang utod naton yung mga nga di gaubra sa gobyerno, kibot lang kita, pila na kabilog nagklamatay diri. Ari may okay lang. Ari may nagasuggest gani Sir Erning, balya, siya, abi, action Bri, mangkuta si Sir Erning kung pwede makapaswab man halin sa city mayor down sa mga pliyado sang NGC ho. Tanda man isa. Actually, tiyan mo na ganito sa ko. Amo na, sa isip namon dito sa merkado, ang nadala na namon sa isip ang tanan nga empleyado dito. No? Okay, So, ang gina-involve na siya. Sakto na, mayo na nga recommendation niya. Yes. Ay para nga hindi magalapta. Galing kay ang napilian natin subong sa public market, no? So that nga surveillance system naton. Kung may mga cases nga muna dayon, tinaligan ni Mana to damo taga mayor sa swab man to tanan. No, kung may mga basta may ma-contact trace gani, dira sa contact trace na niya. Swab dayon. Swab na dayon automatic. Yes. So na-postpone ang ato niya pag-contact trace tungod kay kulang gani mga materials pa. Sige. Sir Ern, gahulat kita sa mga expert kami pang Cebu para magbulig pa siguro. Kaya iban to duda. Nga ba say bala pag-swab sa akon wala ko sakit. Gulpi lang may COVID ko. Kung may PhilHealth. Kung may PhilHealth, masala pala pagpati, din pagpatalang bla. Si Roberto, di ga-text sa chat sa aton. Si Roberto, balya, way kuya, may PhilHealth, man kumig, bro, ay man ko nagpositive, Ambal ni Roberto. Ati man gali. Kaya mo na gani, bala, nga sala, nga pagpati, kaya tungod na sa pagpatalang sa aton nga biyan. Kaya kabudlay, yun hindi natin ni pagpatigayon nun, paano binaton ma-detect ni? Paano natin untat ng COVID diris makulod? Sige. Imagine na, wala na tagani, maskara, tungod siyang COVID niya ini. Yes, correct. Ayun, wala naman ta pista minatay.
paano na lang ni karon basta sa Pasko naton kung magsigin Gani man. Kung mga utod naton sige labugay, kag mga utod naton nga bindos hindi magkooperar. Hasta sa punto abi kasi magsakripisyo gamay. Okay na ya. Magsakripisyo kita. Pero sakripisyo gamay. Buligan naton nga ma-topple down naton si COVID. Correct na. Kaya nga o kung hindi naton pag-awayon kag mga dalagon si COVID, kung hindi naton matapol down si COVID, tapol down kita. Tawagin mismo. At sa ekonomiya naton subong, inatapol down na ni COVID. Sige. Ang si COVID kontra naton tanan, regardless kung diin ka man, nga klase sang maimol ka man, manggaranon ka man, tigasin ka man, o kung hindi man, na diin ka nga politika, wala niya excuse. Yes, tanan kita kontra ni COVID. Tinga nga kita ya kontrahanay. That's why nga ang ayo namon buligin nyo kami. That's why pasalamat man ako Action Brian nga tagaan mo kami ligwa nga makapalinton dire kay nga damo pa sang utod naton nga hindi kaintindi. Damo sang utod naton nga nakaintindi pero gairal ang ila nga vested interest. Interest politika. Base na kag ay ba niya utod naton niya base bungol, no? Gapa bungol kag bungol gidya, no? Kung baga ang term ko ganay lalagaon. Agid na kaya ang iya nga lang tao, iya lang tayuhan. Wala siya galang tao sa tayuhan. Sa tupad niya nga manugbaligya. Kag sa iya pamilya. Amo na kani nga ang hambal ko na sa mga tao nga wala ka kooperar, mga dalok. Utod. Okay, sige. Last part kay video naglapaw na ko sa aton sininga oras. Kada mo sa mga pamangkot di tani kailang alang gid oras ta. Sir Ern? Okay, daligid lang. May nagalabugay sa ato na balya ko yung exercise lang ko yung inom gatas siya hindi nako matapikan COVID. Sir, anyway sir, salamat gid sa mga time. May gabi kag thank you gid sir mabuhay to sir kabay pa nga mag-cooperate sila tanan-tanan. Thank you gid Action Brian kag mabuhay ka. Yes sir. Salamat sir. Action Firing Line. Ambal sang isa ding hambal niya nag-exercise kuya tapos nag-barbell pagid ko ang COVID mapatay okay kuha mo hambal niya. Hindi pagpahugang COVID, sir. Kay basi tumapik na si mo ka magkurog-kurog. Action Firing Line. Hindi kay si Donald Trump gani way kaluwas mo asawa niya. Bisan sino na lang nung hindi mo gid paglog-luhugan si COVID-19. Action Firing Line. Sige, baong oras ko naglapaw ma-end up na lang ko ding aton nga mga way ko na tamyaw subong nga gabi pasensya gid kag ang iban dira si Kwan ganiya ang iban deskilid ko ay kapanatamyaw sige lang kay palunisan tre. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News team, ini si Action Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.